kag pagbalik sa aton pagtuo sa aton pamilya kag sa aton kaugaling. Kabay nga dugtong naton ang sakripisyo ni Jesus para sa aton. Pag-idolsyo, pagtuo, paghigugma. Siete palabras, ang katapusan nga 70 ni Jesus. Sa tunga sang aton pagpamalandong subong nga Semana Santa, updi ninyo kami sa Aksyon Radio Iloilo kag Haro Metropolitan Cathedral sa espesyal nga pagdumdum sang Siete Palabras, ang katapusan nga 70 ni Ginoong Hesukristo sa krus. Matanaw ang live coverage sa Facebook page ng Aksyon Radio Iloilo sa Biyernes Santo, Abril 3, halin alas 12 sa udto, tugto alas 3 sa hapon. Siete Palabras, pagpakigbahin, maghiliusan, misyon. Sa tunga sang tensyon sa Middle East nga nagaapekto sa global oil supply, apektado ang presyo sang gatong, elektrisidad, transportasyon kag mga balaklon. Kinot tingbo ng pagpanglaba gamit ang washing machine. Mahanumdum nagikan sa Aksyon Radio Iloilo. Mga pinalangga nga kasimanwa, sa aton pagpamalandong sini nga Semana Santa, dumdumon naton ang makasakit kag sakripisyo ni Jesucristo agud maluwas kita sa sala. Ang kasakit, sakripisyo kag kamatayon ni Jesus sa krus, tanda sang iya pagpalangga sa aton. Samtang ang iya pagkabanhaw, nagapahanumdum sa aton Sa sininga adlaw sang Huwebes Santo, nagaupod kita tanan sa pagpamalandong sang bilog nga Kristiyanong katawhan. Ang espesyal nga drama nga ini nga mabatian ninyo subong. Kabay pa nga mangin dalan agud mapukaw ang aton inspirasyon, kag mangin mabakod pagid ang aton pagpalangga sa aton Ginoong Hesukristo. Kag ipahamtang ang aton buot kag hunahuna sa pagbulat sang iya ikaduha nga pagbalik sa kalibutan. Ang Manila Broadcasting Company nagatanyag sa inyo sining makatalandog nga kasaysayan para sa Semana Santa. Ang kasaysayan ni
Judah Menor. Nagabot na ang tuig sang aton Ginoo in the year of our Lord. Kag matabo na ang katumanan sang tagna sa mga propeta nga magakari sa kalibutan ang Mesiyas nga amo ang matubos ang sala sang katawhan. Sa tuman nga panahon ang labing poderoso kagamhanan nga kaliwat amo ang mga Romano. Para sa mga Romano, ang kalibutan amo ang Roma, kag ang Roma amo ang kalibutan. Sentro sang sibilisasyon kag kultura. Tungod sa dahom sang Roma, nagpanakop ini sa mga kaingod nga kapungsuran. Dili kagin kilala kagin kurugan ang Roma, kag ang halos tanan nga dalan sa kalibutan suno sa ila nagapadulong sa Roma. Isa sa mga ginsakop amo ang Jerusalem, nga ginsulod kag ginsakop man sadto sang isa ka Romanong general nga si General Pompey. Ang kutob sa mga lugar nga ila ginsakop, ila ginabutangan sang ido-ido nga hari. Isa sa ila amo si Haring Herodes. Apang si Herodes ara lang sa idalom sang gamhanan nga emperador sang Roma, Tiberius Caesar.